Kag sa good vibes, isda nga may untos ang tawo o kon isda nga nakatulon pustiso. Inimpila lang sa mga palamangkotanon sang iban sa nabakal nga isda sing isa ka bakulod noon sa Central Market. May report si Romeo Subaldo. Sa una mo nga tulok, pinsaron mo nga untugid man katawo. Gani naglibog ang ulo ni Cristina Cusi kung nga amo siniyang itsura sang nabakal niya nga isda sang Lunes sa Bacolod Central Market. Tagsin ang tumpok sa pinggan. Duha ka tumpok ang iyagin bakal. Paghugas nila sa ilang nga balay, dito na lang sila nakadipara nga daw kasawasang hipon sang isda. Daw iya katawo. Pero ang iban nga parte sang isda, okay man. Maya-maya man inikuno. Nasamuan lang gid kuno sang lain naman nga klase sang isda. Cut na gid siya. So, kada pinggan, 100 pesos na. Okay. Mayara man 50. Pero sa mo itong isda nga ulo, 100 na. Timing, duwa bilin. Okay. Tinagamba ko nga. Na siya, ina yung, busa na lang ni Ma'am kay Mayara. Sa skili din kay Pamang ko na lang yung simo. Oo. Kaya mo ito yung baka ko 200, si Paradamo, yung Paman pa. So, nagpuli na kami din. Sunod na sa plastic mo. Oo. Bisan gani ang kaupo niya sa balay nga si Grace, nga amo ang naghugas ang isda, nagapalanindog ang balahibo samtang ginahugasan ini. Hindi siya makagwanta, gintawag niya si Tina kag ginpahibalo. Pa ko gilitin mo tadal ko. Aliskisan mo na. Tapos sambal ko mga 2 minutes siguro sige ko siling ko. Ala ting kadto di bala. Yung pakita ko sa iya. Tanan kami Aga ako. panindog blaybo ko sige ko tinlo mo muna tapos sige ko lang imutan mga 2 minutes siguro. Hindi ko maributay. Gintawag ko siya. Gulang tawa niyo di bala oh. Ginpost niya sa Facebook ang video kag photos ng amo nga isda, kag bisan ang mga netizens nakibot. Ano nga isda bala kuno ang may amo sini klase nga unto kun basi nakatulon lang sa pustiso. Ginpamangkot ta ang mga manugbaligya sang isda sa Burgos Market. Si Moises Estorco nga 36 na katuig di kabaligya sang isda nakibot sa iya nakita. Pananaw niya, tawo ang yara sa video. Ano ka tuwing ka baligay isda? 36 years. Ha? 36 years. So 36 years kita ka isda nga mo naman to? Wala. Wala gid ya? Wala. Ano paglantaw mo niya? Tao na yaw. Yes, unto sa tao. Putar na to. Anong untoy ba? Tao na. Dalagko man kuno nga isda ang iya ginabaligya pero amo lang sini ang ilang nga unto. Suspetsyo nila, buti nga dako ang amo nga isda. Ay, basi. Butiti. Ano ko na ako? Dako ka butiti, possible eh. Oo. Nara. Dong nga. Dong kita butiti nga ron ako. Dong tuwan na nga. Yes, tao yan. Ito ako. Meron na gali? Nara na. Ang ini naman nga manong isda, nakasiling man nga imelda kuno ang isda sa video. Wala. Wala. Milda. Ano? Milda. Anong milda man? Milda na. Milda. Milda. Ano? Galing, ginbase niya sa lawas ang isda. Ang problema, kay lain man ang lawas, lain man ang ulo. Ang tawag sa iban, dayaon nga isda. Lain ang ginadeklarar nga ngalan sa isda, lain man ang ginabaligya. Mga dayaw ng isda. Ang nga dayaw na. Yung baligyan nila, lain na ngalan, lain man ang ngalan sa slime. Pero para kay Tina, may natun-an na siya nga leksyon sa natabo sa iya. O si saon gid-anay ang ginabakal nga utan man, prutas o kun isda. Gidya ga comment, pakita ako, pustiso, gid ko no, nakatulong pustiso. Nakatulong po si ang isda. Mga mamo na. Tigal-tigal, di ba? Go, gaangot kidya yung ngipon niya. Mas kinalaga na yan. May ano siya, may ngislo. Baga nila ko 1 year na basta may braces na. Oo, mga mo, pakita, mga comment nila, may braces, ano. Wala na nila ginluto ang isda kagin pilak na lang. Pati ang lawas sang lain man nga isda nga nabakal nila. Ara lang sa gihapon sa sulod sa container. Wala mo nagkakasalan ice cream sa bata. Tanda niyo mga bata.